Sunog sa Roxas City, Capiz kahapon sang hapon, nagdangat sa 30 ka mga puluyan ang ginlamon sang kalayo. Investigasyon sang Roxas City Fire Station ginatanaw nga posible naghalin sa kusina ang kalayo. Nakatutok Josel Huesca. Ini ang aerial video sa natabo nga sunog kahapon sa sitio Inagawan, Luna Novicio Extension, McKinley Street, Barangay 1, Roxas City, Capiz. Madasig ang paglaptas ang kalayo tungod kadamaan sa mga estruktura sa residential area ang human sa light materials. Sa datos sa ginpagwa sang Barangay 1, magluwas sa 47 ka mga pamilya nga naapektuhan sang sunog. Apektado man ang kapinsay sinta ka mga border tungod kadamaan sa mga nasunog, mga boarding house. Temporaryo nga gindala mga biktima sa evacuation center nga ginhanda sang CSWDO kag barangay officials. Gilayon man nga ginhatagan bulig ang mga nasunugan. Automatically, ang barangay, we have call it the relief operation or relief goods para sa mga disasters like this. Nagwa sa inisyal nga investigasyon sang Roxas City Fire Station nga nagalin sa kusina sang pamilya Dorado ang kalayo. Masobra isa ka oras sa ginpakigbatuan sa mga bombero kag pila ka mga fire volunteer brigades ang kalayo kag gindeklara nga fire out. Kapin isa ka milyon ka pesos ang ginabanta halit sa propiedad sa nasambit nga sunog. Damo man ang mga assistance na nakalabutan from the government organization and of course by NGOs man. Balita halin sa Capiz, Josel Huesca, 1 Western Visayas.